sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa Balita Nasyonal, away sa tunga ni Duterte kag Pacquiao ginpanghiwala sang Malacañang. Pagkor, ginmanduan nga maghatag lisensya sa online sabong sites. Sa Balita International, Hong Kong ginpauntat na ang mandatory COVID-19 vaccine sa mga foreign domestic helpers. Samtang sa sports, Jazz naka-record sang ikaduha nga sunod-sunod nga kadagan batok ni sa San Antonio Spurs. Balita Entertainment, Catriona, emotional nga madayon na ang biyahe pa Australia para makita ang iya mga ginikanan. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ng mga tips sa good malikawan ang heat stroke. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karangad lang Miyerkules, Mayo 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa southern portions ng Mindanao, samtang ang easterlies nag-apekto naman sa bugos nga pungsod. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa ang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius tutob sa 34 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:25 kaina, magatunod naman las 5:56 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook sa kay Jusela Dinagiba watching naman sa Saudi Arabia, no? Slasher Sumugat, Panga RR Reginio, good morning kuno kay kumpare niya Dale Salazar, nagkit-anay sila kuno kahapon Action Doors. Yes, oo. Oo, nakita na sila ba? Oo. Why ka to? Gin-send ni RR sa ako ng picture ni Dale. Ginapicturean niya si Dale gatalikod. Very paparazzi. So daw wala sila nakita na, kaya daw katalik na sila? Kita ay man sila, kagin sa pack siya ko ni Dale. Okay. Diba? Hindi na bugalon sa Action Dale. Oh, Huluyaon lang na Huluyaon lang kung hindi na bugalon. Ah. Mark Joshua Obedosa, kagkay Athea Kim Uriman, Alex Montesa, Mase Tofago, ano masin sa kung Mace? Siguro Richard Daet Pacheco, good morning mandra sa imo sa Barangay Maaw, batch 94 sang RTNHS. Dali lang kayo ma-arrange ko ba sa akon nga ala? Wala na tuman? Sure. Okay, go. Sige, dali lang action. Sige, kay Remia Garcia, good morning mandra, kay Ma'am Vanessa Mayo, mayang agaman, Doors, ay nano ni ang Facebook gagamit sang that card ko, that's why hindi ako ka-send stars. Sige, report ko na sa ang problem. Oh, okay. Sige, Dina Magbato Malabago, kag kay Michael June Season, ginagreet naman si pare ko Maui Kanyada dira sa Barangay Sumag. Jobel Vargas Belio, kay nag-report ko na si Action Dale sa tunga sang SM daw hindi siya huluyaon. Hindi, kung report ka, hindi ka may dapat mag-iuya. Ga-report siya mo. Muna nga hindi siya huluyaon. Yan daw, hindi siya luyo. Pero daw, uplok siya. Ano uplok? Ano na? Kuha ng bao. Uplok. Herbert Aguilar. Good morning, man. Weng Morales. Mayang agad si Muday. Kay Jocelyn Andrada Tiangson. Good morning kay bro niya, Roy Andrada. Kag sa sis niya, Jessica Dulendo. Ikaw na Sundors? Kay, din ka to? Okay. Hindi na to gina. Ang Herbert, Jesselyn. Kay Rollin John,
Siaga or Shaga. Good morning. Gapamati ko ari ko sa Iloilo. Elizabeth Garde, good morning man. Alex Montesa, ginagreet man ni Sir Alex, si Ma'am Vanna. Si Miss Kelly, si Ma'am Leda Yamagishi. Kagay Miss Homa Lumena, good morning. Diding alohamiento. Tsakto man ang ginabasa ko? Yes. Kaya ano ka na ito kagina, ang last mga pagbasa kay Jocelyn Anjada Tangson. Ate, correct. Kaya Diding, naaman, kami ginapamangkot sa Aksyon Eric. Basta habi an Action Boy, kami gin-message sa Action Eric. Replyan ko lang siya, dali lang gid ha. Sige. Si Diding. Si Diding. Kay Ray Baryoga. Basta si Diding, alohamiento. Diding alohamiento. Good morning. Sila yung Diding. Pamati lang kami di sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Sa radio, pamati man sila. Thank you. Good morning kano sa alohamiento family. Kay Glycia Avlas, ginag-greet sila si Miss Heavenly Grace. Si Glycia Avlas na sa Canada man siya mo, no? Danny Boy Montehar Baquiano. Oh, good morning man. Kagkay, okay na? Sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, ginklaro ni Director 2 LTO Region 6 Attorney Gaudioso Hedospan nga wala sang otorisado nga mga persona nga magpatigayon sang mobile licensing services o kon mga persona nga nagapamalay-balay agud mag-inganyo sa mga tawo nga magkuha sang driver's license kag nagapangayo sang advance payment. Sa interview sa Action Hotline, gitbahayag ni Hedospan nga amuman ang chairman sang Anti-Red Tape Act kag Anti-Fixing Campaign, 12 ka mga persona nang ilalakpan sa syudad kag probinsya sa Iloilo bangod sa mga kaso. Suno ka Hedospan, magasaylo sila sa operasyon diri sa Bacolod matapos matukiban nga nagsaylo na diri sa syudad ang modus sa mga grupo. Ang mga madakpan sa mga modus, ang mga tubang sang kaso sa idalom sang RA 9485 o kanang Anti-Red Tape, isa tubtob 6 katuig nga pagkapraso kag 500 mil tubtob 2 ka milyon ka pesos nga penalidad. Duha pa ni Hedospan, ang mga tao nga makuhaan sa peke nga lisensya ang mayara man sa ginatawag criminal liability. Iloilo City, kag sa probinsya sa Iloilo, natigayon na naton sila nga ma-neutralize ng mga sindikato nga pamiki lisensya. Siguro muna da nga nagsaylo naman sila da operation sa Bacolod kag sa Isla San Negros kay do mainit-init na ni sila dire, no? Si Attorney Gaudioso Hedospan sa LTO Region 6. Naglambot na sa tunga sa milyon nga mga nagrense kag Bacolod noon ang nakaparehistro sa National Identification Card. Sino kay Luis Gonzalez, Chief Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority, 50 mil diri ang gikan sa Bacolod. Dugang papadayon ang pagparehistro kag ginklaro nga nakakomodar sila sang walk-ins kung wala man sang may mga linya nga may appointment. Palayag pa ni Gonzales, maghimo magparehistro para sa national ID ang 15 anyos pasaka kag magadala lang sang valid ID sa kung NSO birth certificate. Matapos ang pagparehistro, ipadala sa gobyerno pagi sa PhilPost ang ID sa tagsa kamapuloy-an sang nagparehistro. Sunod kay Gonzales, tanan nga local government units ang matamat nga nagaengganyo sa ilang mga pumuluyo nga magparehistro kag inklaro nga wala sang balayran. Naibaluan isa sa 32 kawa probinsya sa bugos nga Pilipinas ang una nakaproseso sang national ID.
Ginpahayag naman ni Engineer John Arian Canatoy, technical head sang Basiwa Prime Water Bacolod, nga apektado ang supply ng tubig bangod sa mga power interruption. Suno kay Canatoy, bangod sa brownout, ini nagresulta sa temporary shut-off sa ilang mga deep wells. Ginako man ni Canatoy nga manamo sila sang reklamo na baton sa halos tanan nga area nga may mga konsumidor bangod sa mga power interruptions. Suno kay Canatoy, mayara sila sang kapin 30 ka mga generators. Apang ginpatag sila nga sa tion nga magbalik ang kuryente, kinahanglan pang magulat para mag-build up sa ang pressure. Plano naman sing Task Force Disiplina ng ipalambot sa Bacolod Emergency Operation Center ang sitwasyon sa linyahanay sa COMELEC agud mahatagan sang aksyon. Sino kay Wilfredo Gilingo, tagpamuno sing Task Force Disiplina, ang kadamuon sa managalinya sa guwasang COMELEC ang paglapas na sa mando sing National IATF angod sa mass gatherings. Dugang pa kung hindi gilayon maaktuhan, posible mangin rason ini sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 bangod tubtub sa Setyembre 30 pa ang pagbaton sang pagparehistro kaga magpa-transfer sang ibang nga transaksyon sa COMELEC. Palayag ni Julingo, ginatinguan sang ilang grupo nga mapanumduman ang managalinya nga ipabili lang minimum health protocol. Naibaluan sa kada adlaw 150 ka mga tao makomoda sa COMELEC. May 50 ka mga nagpa-appointment kay nagabaton pa sang walk-ins nga mga senior citizens kag mga nagabusong. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag naman ni City Administrator M. Ang nga improving ang kondisyon sa isa ka konsyal sa siyudad sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Ang, nagapabilin sa gihapon sa ospital ang konsyal akip man ang asawa nga may mild symptoms. Duga pa sa City Administrator, wala man sang talatapan sa Bacolod Government Center ang kinahanglan nga ipaydalom sa disinfection bago naga-work from home ang konsyal kag ang sanggunang panlungsod ang nagapatigan man sang virtual session. Nagbaton ang local Yaring kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang angot sa sitwasyon kag kondisyon sa konsyal nga nagpositibo sa COVID-19. He is improving. Improving. Wife is though milder ang symptoms and she's okay now. But both of them still in the hospital. Still confined in the hospital. Nagbaton ang local government unit sa Bacolod sa isa ka RT-PCR machine nga may 20 ka mga sampling kits gikan sa Davao o kon kay Davao City Mayor Sara Duterte. Ang machine ang ginbato ni Mayor Evilio Lurdia upod si Vice Mayor Elcid Familiaran, City Administrator M. Ang kay iban pang opisyal kag department head sa Bacolod Silay Airport sa Lunes, Mayo 3. Suno kay Lurdia, dako nga bulig ang RT-PCR machine labi na nga mayara sang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad kag mas kinahanglan sa karon ang testing. Nagpasalamat si Lurdia kay Duterte sa pag-ulikid sa mga taga-Bacolod. Para naman kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ini ang magresulta sa mas madasig nga pagpagwa sang resulta sang COVID-19 testing. Kung masyado gid kadako nga bagay kay labi na gid nga may surge kita. So all the more nga kinahanglanon ta ang testing kay lagsom taning tanan nga mapangita kundiin ang COVID. Si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Hindi paginsindihan ay o kunaway sa tunga ni Duterte kag Pacquiao ginpanghiwala sang Malacañang. Samtang pagkor ginmanduan nga maghatag lisensya sa pila ka online sabong sites. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Yes, good morning na dira sa kay Renel Mercolino. Ride safe kuno sa tanan nga Food Panda riders. Rider man ni sa gali Food Panda ni sa gali, no? Windy Morris Artigosa. Greet na si mama kag papa niya sa Kinabong Uno kay sa uton niya nga taga nag-greet gali si Teresa Artigosa sa Barangay Igmayaan. Dun. Sige. Anthony Jones Savilio Seblano. Good morning, man. Ara na dang kuan ang padalaya? O kung siya ginagdala? Siya gidya nagdala, Aksyon Boy. Ara siya, di gani subong sa Nabayran mo? Khaled. Kinbayran. Good. Oh. Grabe ka, Aksyon Boy. Wengs kay Lim Morales. Good morning sa imo, day Weng. Melinda Miranda. Ginatamiyaw niya lang dira sa istansya, homeowners kag officers sa Mandalagan. Joval Trinidad, pabaros ang eritos kuno niya ni Anthony. Ha? Ganyan man siguro sang eritos mo. Ano ang balya? Abi ko buhok gani no. Mavaro. Mavaro siya sang erites. Na. Takan ko, Anthony. Kabalo ka, Aksyon Boy. Kaya ka plain, bala ka gina. So, ba ko batang ko goro sang do gamay nga black. Gamay pa niya. Gamay pa na. No, mo man ni Aksyon Aiden. May araman sa? Ginatag ni Samo ni Aksyon An. Okay. Iya galing do color pink. So ako gina nagpahamba ko black lang gidya ako. Hindi ko gidya kaya ang pink. Noy Erwin Gonzalez, good morning. Ronnie Mananghaya, watching from Hufuf, Saudi Arabia. Encouraging all Bacolodnons to be inoculated once the vaccine is available for everybody. Be brave and be responsible. Yes, thank you. Elmer Boyet Villamor sa La Carlota. Eden Sapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Si Ma'am Kelly Jelly nagsend na naman sang 50 stars. Thank you. Tuwa na 50 na tanan. Hindi mo. Sige. Amelia Irad. Kay Mario Irad kuno, good morning. Dali. Good morning kay Mama Manja Beth, kag Papa Dante sa Mandalagan. Sige, action doors. Kay, din ka taga na last? Kay Dali. Kay Miss Christy, Carrie Paul Javier Tanatan, good morning. Please shout out lang sa Team Cocoville Grills and Seafood Restaurant Banga Mayor San Enrique. So mo nang ngalan sa iyang Action Boy. Cocoville Grills. Lapit na gid kami mag-open. Swing lang mga ka-action pag may time. Yes, ma'am. Once ma-open na asahan mong kami ay darating. Diba? At makikikain. Mamunit ko na. So, dapat early ito malakan.
sige. Si Ma'am Van, ginatamyaw niya man si sis niya kuno Alma Alvarez Gallo, kag bro Roberto Wanbol Gallo sa Las Vegas, Nevada. France Malone, sa taga Bacolod yun, tani maulan na kay kainit na gid. Oh, okay. Dapat nga ba tani maulan na. Actually, wala man gainit gid may Aksyon Boy. Paang lang Paang, gid, di ba? paang. Ang kay mag-lunch kami bala kung udto bala sang beshi bala Aksyon Boy. Aperte gid ya kainit-init gid ya as in. paang. Ay paang gid ya. Kay wala man sang init bala nga sila nga grabe ang tawag sa na gani. Ang sidak na adlaw? Oo, kundi paang lang gid siya. Paang lang gid saya, oo. Si Bro LD dira sa barangay Mang Hanoy, God bless. Kagay si Leo Talaban Sa May Castellana. sa Mang Good Hanoy. morning. Good morning. Evelyn Ipomuseno, good morning man. O kay Marico Jean Buarom. Good morning man dira sa imo sa Baguio City. Action Boy ang do ano to bala sa hinigaran bala ang Ano? do sakura to bala nga bulak ang da bulak, oh. Gina close to bala Action Boy. Kay damo tawo. Kaya naginutok yung tao ya as in. Likaw tanay bala mga ka-action sa so mass gathering. Kay amo na siyang gapadamo sang kaso sang COVID. So likaw kita na sang mass gathering. Kinala mga kung may ara ka mga tubang tao distance gid. No, pero sa aton bala kita mong distansya taguro mga Duwa ka dupa. duwa ka dupa. Sino dupa? Kay mahal. Charot. Kaya dupa mo eh. Kaya medyo ang dupa mo doon, hindi magitanto kalaba mo. Saba, pag walang dupa ko si Action Boy Ay ay. na. Oo eh. Sige bala, dupa bala. Ang dupa mo guro mga isa ka ruler. Isang roller! Wow! Yaman ko. Fly away. Fly away. Amin sa mga bayo, no kay do may Very flowy. pak. Na do may pak. Yes. Na Thanks malupad to, sila. thanks to Mice Apparel. Diba? Bongga. Si Athea Kim kuno erima na mo ni sang linay sang EFC. Ay, gali. Linay ha. Oo. Sige. Si Alex Montesa bladamo ini nabalan klase tao nimo. Kadamo sa mo palakat. Ang iya. Na-approve mo na? Ikaw ba lang ang administrator? Administrator. Anong ginapa-approve yung pagkalinay niya, no? ni, sino to? Ni Athea? Oo. Oo. Kinanglan tanan nga mga... I-screen tanay. Boy, screen! Tanan tanan nga mga kwanada, tanan nga mga move ni sang EFC, kinahanglan may approval na sa imo. Kaya ikaw da ang administrator mo, city administrator. Club administrator, Action Boy. Club administrator. Oo. Kalain. Club administratrix. Kung babae ka, ay Amo na, na. palagpat kayo mo, makadlaw ka pa, huwag kang hindi makadlaw ka. Wala pa kami nagkadlaw. Awa? Manugkadlaw pa lang na. No, excited. Stand by. Boy, di. Stand by. It's quality. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Detalye na sang mga balita nasyonal.
Giin pangingiwala sang Malacanang nga may yara sang wala pangintindihanay sa tunganan day Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Manny Pacquiao antes ang 2022 elections. Ini kasunod nga ipahayag ni Pacquiao nga iya nakita nga kulang ang response ni Duterte sa incursion kung pagsulod sang China sa West Philippine Sea. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque tubtob karon nagapabilin nga fan ni Pacquiao si Duterte sa patag sang sports ilabi na sa boxing. Si Pacquiao ang presidente sang PDP laban, ang partido sa din chairman si Duterte. Hindi pagpaunta to ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga community pantry sa tungasing COVID-19 pandemic. Ini ang gin-issue nga klarifikasyon ni Presidential Spokesman Harry Roque matapos nga ginpakabalaot ni Duterte ang mga tao nga nagadonar sa pagkaon sa iban. Pero kay Roque, wala man sa nagpalayag si Duterte nga untaton ang community pantry, kundi nagakabalaka lamang ini nga mangin super spreader ang ini nga aktibidad. Nagapangabay si Roque nga magpakigangot sa mga LGUs, kag siguraduhon nga ginasunod ang social distancing kag matuman man ang iban pa nga minimum health protocols. Ginmanduan naman sa Malacanang ang Philippine Amusement and Gaming Corporation kung pagkung hatagan na sang lisensya ang pila ka online sabong sites para mangin legal na ang ilang operasyon. Sunod kay Attorney Jose Tria Jr., SVP sang Offshore and Online Gaming sang Pagcor, magluwa sa ginalagas ng income para sa gobyerno, kinahanglan nga hindi maintuan o kung madaya ang mga nag-intra sa online sabong, kabangdanan nga kinahanglan nga hatagan sang lisensya. Lima ka kompanya na ang nag-apply sang lisensya, apang duwa pa lang ang natagan sang license to operate. Ang Lucky 8-Star Quest Incorporated sang Pitmaster Live kag Bill de Vere Corporation pa lang ang itugutan nga magpatigayon sang online sabong. Gen question ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang madasig nga pag-release sang 10.6 bilyones pesos nga pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa tungasang panawagan nga ini ang i-realign sa COVID-19 response ng gobyerno. Sa statement, ginpahayag ni Drilon base sa datos ng Department of Budget and Management, 10.68 bilyones pesos ang na-release na sa task force, humalin Marso 24 tubtob Abril 29, 2021. Sa idarom sa 2021 budget, ang task force ang may 19 bilyones pesos nga pondo. Sa mga pondo, 16.4 bilyones ang pag-ausaron sa Barangay Development Program sa diin masobra 800 ka mga barangay ang makabaton sa 20 milyones pesos. Gin-question sa senador kung diin makadto ang mga pondo, kag sino ang makabaton sini. Nagtukod naman ang Department of Agriculture ang research team para tutukan ang ivermectin nga posible makabulig sa pagkontrol kapag laptas ang African swine fever. Sa Special Order Number 310 Series of 2021 napetsahan Abril 30, 2021, nagmando sa Agriculture Secretary William Dar nga magtukod sa research team para sa ASF Control and Prevention. Tuyo sang research team nga magpreparar sang research proposal angot sa pag-usar sang ivermectin, ASF Buster, Cloud Feed kay iban pa nga potential products sa pag-control sang ASF. Cover si Presidente Rodrigo Duterte sang Compassionate Special Permit kon CSP nga una ginisyu sang FDA para sa Sinopharm COVID-19 vaccine. Sino kay FDA Director General Eric Domingo, ini ang permit ang ginpangabay sang Presidential Security Group antes pa man nag-abot ang bakuna sa Pilipinas. Ginpatahag ni Domingo ang PSG ang may donasyon gikan sa China kag ginpangayuan sang special permit para maproteksyonan ang presidente nga nag-usar man sang amo nga bakuna. Ginpahayag ni Domingo magluwas kay Duterte ang asawa kag partner sa mga PSG members ang coverman sang CSP. Sunod kay Domingo may duha tugtog tatlo pa ka mga kompanya ang nagpabutyag nga mag-apply man sa emergency use authorization para sa bakuna nga gin-develop naman sa Sinopharm Group. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ang maayong pag-upod sa mga negosyante kag pagsalig sa mahal nga makaako. Ini ang ginpahayag ni Taguig 2nd District Representative Lani Cayetano nga sekreto sa pag-uswag sang syudad. Sunod kay Cayetano, halad nila sa Dios ang mga aktibidad sa syudad kadungan sang maayong pakigrelasyon sa business community nga nagaresulta naman sa pagtipon sang pondo para sa social services. Dugang pa sang kongresista, importante man ang kooperasyon sang mga residente, hindi lamang nakasalig diri ako hindi lamang nagasalig sa mga leader sa ang pagsanyog. Ang pahayag sa kongresista ang kadungan sang pagsaulog sang ika-434 nga founding anniversary sang Taguig City. Yaring bayan sa pagpahayag ni Congresswoman Lani
Cayetano. Una sa lahat siguro, i-acknowledge ko yung power ng Panginoon talaga in guiding us and blessing the city of Taguig. Dinedicate namin sa Kanya yung city natin. At pangalawa, syempre, sinisikap natin to really promote a healthy relationship with the business community, knowing fully well na ang kahit na anong lokalidad, kapag may magandang relasyon sa ating business community, sumusunod talaga at nabibigyan ng pagkakataon na mapondohan ang mga social services na kailangan ng ating mga kababayan. Ang kabayan sa pahayag ni Lani Cayetano sa Congresswoman Lani Cayetano sa Taguig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Ang aton dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Okay, sakay Lydia Lim Dulendo, good morning man. Kagkay Anthony, correct daw ka Angel Sambayo mo kuno. Ang ginasiling ko yung galupad-lupad, galupad-lupad lang, no? Do pakpak sang anghel. Sige lang, kaya daw anghel ka man nga nagkunsad sa duta. Mga anghel na walang langit. Mga May kanta na pala. Mga anghel na walang langit. Oo, mga, ano yung tono sinaman? Karoon lang paminsarong ko, ano eh? Mga anghel na walang langit. Di mo? Mga anghel hindi ko sure. Kaya Mila Alit, Milagros Cesar Alit, good morning da sa imo. Sir, yan nasa una action boy. Ang mga anghel na walang langit. Okay. Bataan na siya. Okay. I think madumduman mo na siya. Ano yung mga anghel na walang pakpak? Atilain mo na. Alay mo Feeling na yan. angel na iya. Mga feeling era. Sige, kaya salamat din Ma'am Van, nakasend na sa stars. No, pwede na siya kasend na sa stars. Oo. Thank you, Ma'am Van. Kagaya, dunay ka. Sige, kaya Andre Polanco.
Kada gabi, jubogis. Kay Nixon Relota Bernardo, good morning man sa Moriena Abad Feria. Kay Teresa Lina Hakayaw, good morning man dira, no? Kag sa akon bla classmate kag nag-retire na nga General Rodolfo Lavadia. Bagong retire ni siya nga general, classmate ko man isang high school mo. Nagapang-invite siya sa kuano kay Sa ano? invite sa dinner. Pwede ka dinner. Damo ka mo hindi. Dutay lang na iya, may social distancing. Very good, Action Boy. Tawag nga mo na nga dinner with the general. Dinner with the General. Di ba? Bukati, no? Do ka, kung matian mo, do ka class. Do ka malakanyang lang. Oo. Kamalakanyang. Pero classmate na mo na nag-retire na sa army na siya, no? Sa army na siya. So nag-retire sa as general. So sa naman na sa din promote as general mo. So after siya na, tisubong ta mga edad kami mo retirable na siya. Retirable but not retired. Retired but not tired. Okay. Action Boy ng pila na siya ka-years sa service niya. Lawig na kay ti alin pa pila kami ka kuano, pila kami ka butanta. Butaw ko ba? Butanta abi na sulod sa mga butanta mga 25 years old. Tiya mga 20 mga sobra 30 years in service. Perfect. Tayo okay man? Okay, wala Okay problema. man. Sige. Daw wala chance nga tunto nga bisita. Wala, ate okay lang. May bisita tatani sa bungaga. Ko daw wala ko ka wala pa sa gyapon naka-contact basi karon pa na sila makontak. Pero ang schedule nila ambot ko nang may relo man ni sila kung ang relo nila pareho man sa relo ta. Basi medyo late ila ton gurga una-una. Amo nang ibang Lain ko isa. ng oras ang province kag sa nga City, Manila. Manila. Amo na ang isa, ang iban gusto nilang relo nga gamay para dasig ko no. Amo na, dasig ang kay gamay lang tiyugan niya mo. Ah. Isang madlagko yan, dako isang tiyugan Oo, mo do lang. kadugay no? Oo. Kita ka sa balay sa relo sa balay sa utod ko to sa bago. Na isa gid ka wall, blatong isa ka wall, nakasulod ka man to. Tong do sticker nga ano siya type. Oo. Oo. Ay, doon siya ka wall gid lang. Tidugay tong oras sila yun, no? Dugay kadako mo. Dako sa libutan sang kamot sang relo. Oo. Ti sa alas 10 sa nga tulog pa sila gabi. Abi ni alas 6 pa lang ay. Ate sige, okay na. Ara ka na. Wala. Wala. Hindi sumasagot. Why siya na? Hindi sumasagot. Hindi, sila ang tatawag eh. Silang tatawa. Silang Baka tatawa. nakalimutan. Baka nakalimot. Baka walang Baka load. nakalimtan. Baka nakalimutan. Baka walang load. Ay, walang load. Oo. Loadan O baka mo muna. naputulan. Ha? Naputulan. Kaya wala ka bayad. Laina, oy. Ate sige ah. Ara? Waya. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International, temporaryo nga ginpauntat sang Hong Kong government ang pagpatuman sini sang mandatory COVID-19 vaccines para sa mga foreign domestic workers. Ini matapos nga komentaran sang mga human rights groups bungod sa pagka-discriminatory sang nasambit nga kasuguan. Ginpahayag ni Hong Kong leader Carrie Lam nga ila ginpauntatan na sambit nga vaccine policy bungod sa reklamo sa mga grupo sang mga trabahante bungod sa unfair nga pag-single out sa ila. Kalabanan sa mga babae nga domestic workers gikan sa Pilipinas, Indonesia, Nepal, kag Sri Lanka nagatinel sa ilang mga amo sa Hong Kong. Una dre ginsuwestyon sa mga otoridad sa Hong Kong sa mandatory vaccines sa 330,000 ka mga foreign domestic workers tubtob Mayo 9. Sa naman na balita sa patag sang pagnegosyo, ang delegasyon sang Philippine Airlines kag sang Israel ang nagtalakay sang posibilidad nga magtanjag sang direct flights gikan sa Manila padulong sa Tel Aviv upod sa aton sini nga flag carrier kag nagpakita sang plano nga magasugod sa bulan sa Oktubre 2021.
Ang non-stop flight sa tuwasang Manila kag Tel Aviv ang mangin game changer. Suno ini kay Israel Ministry of Tourism Director General Amir Halevi. Ang Philippine Airlines damlag pa, nagpahayag nga ginatrabaho nila karon ang plano nga magpatigan sang non-stop flight padulong kag halin sa Tel Aviv. Ang nagpahayag nga nagaplano sila nga mag-cater sa nagadamo karon nga demand para sa pagbiyahe sa Holy Land para sa mga spiritual pilgrimages, overseas Filipino workers, subong man ang mga Israelis nga nagaplano nga magbisita sa Pilipinas. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar, may balo karon nga 48 pesos kag 4 centimos, Singapore dollar, 35 pesos kag 95 centimos, ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 18 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, hindi na mapunggan ni Miss Universe 2018, Miss Universe Catriona Magnayong Gray nga mangin emosyonal bangod matapos ang masobray sa katuig. Humalin sa nag-umpisa ang coronavirus pandemic, makaupod na sini ang iya mga ginikanan sa Australia. Sunod sa 27 years old, Australian beauty nga tumandok sang Bicol, naguba sang pandemya ang promesa sini sa iya kagalingon nga pagabisitaon labi na nga nagatigulang ng iya amay sa sulod sang 4 ka beses sa isa ka tuig. Ini bangod sa hindi na maisip nga reschedule kag cancel flights amuman ang pila ka beses nga pagpaidalom sa swab test pero sa karon biyahe Australia na siya. Wala naman ginapahayag ni Kat kung kaupo niya ang iyang nobyo nga si Sam Milby. Nagpanguna sa opensa sa Utah Jazz ang Bojan Bogdanovic nga may 25 puntos kay si Rudy Gobert nga nagdugang sang 24 puntos kag 15 ka rebounds agod nga magdaog batok sa San Antonio Spurs sa score nga 110-99. Wala man nagpauli si Phil-Am player Jordan Clarkson nga nagdugang man sang 16 puntos. Ini na ikaduhang sunod-sunod nga pagdaog sang Jazz sa di na pasulod sang team ang 22 ka puntos alin sa 13 nga turnovers sang San Antonio. Sa karon nga ang Jazz may 47 kadaog kag 18 ka PRD nga record kag bilang top team samtang yara naman ang Spurs sa 31 kadaog kag 33 ka PRD. Magluwa sa opensa nang ilyabi man sa Jazz ang ilang depensa. Ang Utah kag San Antonio liwat mag-inkwentrohanay sa Miyerkules nga adlaw. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action. Kay Happy White Day sa aton duwa. Happy White Day. White Day kita sa imbis nga Wednesday, White Day. Oo, White Day. May lang hindi White Lady. Correct. White Lady! Nakagin santo-santo ko lang to siya. Ako sang bayo mo yung kito ka... Sige lang bala, Action Boy. Gusto mo suksokon? Karon lang. Karon lang. Sige. Ako bala, Action Boy, kablo kagid lang nga mapagbigay gid ko yan. So kung gusto mo ni karon i-try, ipa-try ko gid sa imo. Kay medyo dako man siya ang diri o sa kaigo ka diri. Kaigo gid mo butkom sa tuwa pa kabilo. Gani mano. Diba? Okay. So sige. Pak daw. Oo. Balo ka kuan ko muna mo nang dream ko muna nga mangin anghel mo. Gali ka. Dream mo mangin anghel. Pwede ka, ano ba? Very holy. I-try bala. Sige lang kayo, kung makakita ko, extra nga mo, ni baklan na. Baklan lang ko may pakpak. Oo, pwede mo. Paimuan, taka kay Anthony. Kay Princess Amay na siya, maghimo na siya. Sagad na siya maghimo sang pakpak. Kay siya mismo gahimo sa iyo, kagalingon niya pakpak. Tingala ko doon, pero may sa galupad-lupad. Kita mo, diba? Ari naman siya subong sa bakolod. Galupad-lupad naman sa bakolod. So, sige, paimuan, taka pakpak kay Anthony. Sige. Kay Princess. Ulaya balahon, mga agada, ulaya. Okay. Sa kabog. Halong da, ha? Oo. Buhalong gid. Matsyag mo siya sa ano ba? Sa natawag sinagani nga area. Sa COVID high risk area. Good morning, Regent Tan Villalon. Nag-monitor siya. Sige. So sa atong balita, Special Action Boy, bangod nga tuman, ang niya grabe ang kapaang bala or kainit pagid. Magluwas nga paang, init kisa. Ari mga tips, Action Boy, para malikaw kita sa heat stroke. Kay isa sa mga cases man subong taas, Action Boy, ining heat stroke. Damo man ang cardiac arrest gani, Action Boy, no? Yes. Halin pa sang pag-umpisa gid sang 2021. So halungan tagidaton ni kaayong lawas mga ka-action. Una, Action Boy, likawan mo dra ang pagbabad bala sa init. Pagpatial. Ano? Pagpatial sa init.
pagpatial na siya gali ang hiligay nun sina. Sulay sa init. Pag sulay, likawan mo na siya action boy. Kay lain ang bagay sa mga katigulangan, Black action boy, lain ang init sang una kag subong. Di ba? Ang correct. subong action boy, matsyagod wala po Teka, sa bones mo. Tinag nipis na ato ng ozone layer mo. Gani, kay tungod sang, ari bilang, mga pollution Oo, pagpangsunog. Panutod. Sang mga plastic Amin yung magpanutod ka bala, kundi ga guwan lang aso da, ga mo na ga panipis na sa atong ozone layer. Amo na nga ting ozone layer amo na sa tengga cover sing init alin sa adlaw mo. Nga hindi Direct tanto kay sunlight. direct sunlight. Kung magnipis na siya, kundi amo na kainit kung magigo na sa adlaw subong. So halalungan. Lain sa unaya sang chimpo pa to yung mga way back sa many years ago ya bisan bis atag alas 10 alas 11 yan Do ka namin, init pasang tuod. init, no? Pero hindi siya pareho subong yang sus. Sa una, action boy, ang init sa malas 9, vitamins man ako na yun, Correct, di ba? vitamins and minerals. Pero Vitamin. Kaya actually, vitamin E, no? D. D, gali. Ay. Sorry. Absent ko sa Absent science. ka Guro sa science. kasi na. Sa Vitamin D. Ang makuha sa sun. Yes. May lang di C ako nilang Ang vitamin E, iron, ina yan. Iron. Okay, sige. Makuha mo na yan sa mga salsalon. Kung magkaon ka sa salon. Yes. Dama. Makuha mo na siya. Hindi ka na sa plancha. Piwa wala. Sama na siya, action boy. Kung subong, action boy, ang init guro nga nami is mga alas 6, alas 7, alas 8. Guro, medyo na ganing alas 8 eh. Medyo sakit na. So, alas 6, alas 7, do okay pa na. Kaya kinanglan taman sang sunlight, action boy. Sa vitamin D gani. Ang vitamin D, amo na sangga pa strong sa aton nga bones. Amot lang. Sige lang, ibaloon. I think na mo na siya. For stronger bones. Hindi pa ba ako sa likod mo? So, sige. Para mo na action boy. So, likawan mo ang pagpatial. Pagpatial sa init. Kaya, again, lain na sang ang init sang una nga pila ka tuig na nagliligad sang sakaron. Ang temperatura grabe, action boy. Correct? Correct. Sige. Si Migo ko da jure padayha. Good morning. Good morning. Siguro ako man sa pagbor mo sa gambal ko nga para may iron lawas ta kauntas sang salsalo. Nakasakit sa unto. So next action boy, ugalion ta ang pag-inom sang madamo nga tubig. Correct. Pero ano man kay syempre may iba na action boy, may water retention balagi na dilian sang ila doktor halalungan man na ang sobra nga tubig. So pero dapat stay hydrated gid kita action boy, especially subo nga panahon kun kimera dan iba na action boy nga kung wala na uhaw hindi mag-inom tubig. Correct. Kita ya inom kita ya dapat. Bisan hindi ka mag-uhaw? Syempre alam nga kung ano man lang gid ang imo kauhaw bala, pila ka man lang uhawon sa isa ka adlaw man, di ba? Labi na kung wala ka man may ginaobra. Hindi ka gid siya uhawon. Labi na kung gapungko ka man lang danan. Sama na siya. And the next action boy, likawan ang mga matamis nga mga ilimnon. Soft drinks. Kay action boy, ang pait niya okay lang? Ang pait niya okay lang? Wala pa sila sa study sa pait. Updo lang. So, ang action boy, likawan ang mga matamis nga ilimnon, kay nagapabuhin siya kuno sang madamo nga fluid sa aton lawas bala. Okay. So, kag magluwas direction boy, basi diabetison ka man blatamaan mo kainom sang tamis. Correct? So, mas nami nga natural, natural water, kag parang ako, kabla sa electrolyte. Ano itong hapon Electrolyte. Doc Josephine Rojo. Nga, pinch ng salt. Pwede mo i-salt. With water. Hindi ka ba sibla malun ang salt will action boy. Grabe nga electrolyte ang gusto nila makuha. Kasi lagi kurug-kurug. Ma-electrify ka ba? Ma-electrify. Electrolytes mo. So, matamaan, ma-electrify. Sige. So, sila sa mga nutritionist na gulingin ulo ko na sa duwa. May mga iron. Tapos na nabalaan niya nga salsalon ko. Kag kung matamaan, action boys ang electrolytes. Bakit syempre, ano gini? Ano ka mong nang gindapal mo to be ang asin kaon. So, mabalatian ka na electrolytes. Charot. Ang lain na kung nagkaon kasi kag dapalong ka. Ako pag delikado. Okay lang na magdapal ka asin, pero kung magkaon ka asin kag dapalon ka,
Kaya wala na kumusang i-asinto sa inyo nga pinaksyo. Kaya ginadapal mo yan. So nga mo ni Action Boy, di disclaimer lang, joke na niya. Kaya kasi wala makakiganta rin sa akin yung mga nutritionists, wala Action Yan Boy. ang mahilay nga. Kasi may message, dito duga ni Doc Rojo, wala. Yan ang mag-inyo yan nga. Para may ayon, makaon sa salon o makaon plancha. Hindi amuaw. Hindi lang plancha, ayon mo na. Count sa mga rusty nga bagay. Hindi lang ang plancha, ayon mo na. Iron man na siya. Damo ka yun actually makuha sa plancha. Especially kung pisan ka. Correct. So, ang last Action Boy, mamayo sa insakto. Hindi nga pwerte, grabe, gatagiti ang init, naka-jacket. Kaya. Tapos nakapang, wala sa Amerika, wala nga, ano kitawag sa, trench coat. Trench coat, Trench coat, no? Trench coat. So, nakaamo ka na iya. Tilaban ka gid sa lipong. Kaya yung likod basa-basa. Balo ka nga pwerdeng kainit ng mga amo sa lalasang nagatalalang na sang init. Kaya mo yung naka-jacket ka pa. Di kundi nga, why kid. Grabe, sa akin, Harry ko. Kaon plancha, on plancha. Ayor na lagi ako, actually. Kasaba, sa raga. Okay na. Gesture, actually. Isa na sa action, Eric, join action ba mo na? Ano po, Pio, man. Pero kung siya na yung mag-join na, kabahan ka na. Sige sige, salamat gid sa inyo sa atong pagpupudri sa Action Balita Morning Edition. Romeo Alconsa, Eduardo Labayan Jr., good morning, man. Sige, standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon. Ang inyo naman ng news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,